Sa number 2, 35 ka mga balay na igusang buhawi sa Cabancalan. Ginsiling ni Cabancalan City Mayor Benji Miranda nga may 35 ka mga balay ang naguba. Bangon sa buhawi nga nag-igo sa barangay Bantayan. Mga alas 3 Domingo sang hapon sang nagbubo ang mabaskog nga ulan kag hangin. Pagkaligad ang pila ka minutos, makit-an ang mga nagkalakakas kag naglinupad nga atop sang balay, pati ang mga nagkalatumba kag nagkalagabot nga mga kahoy. Suno kay Miranda, may kaapat na kabeses nga ginigo sang buhawi ang lugar sa mga nagliligad nga tuig. Ginhatagan ang mga apektado nga pumuluyo sang food packs kag cash assistance bilang inisyal nga personal nga bulig gikan sa alkalde kag vice-alkalde sang syudad. Sa karon palain pang pag-validate sa mga biktima sang buhawi agud mahatagan sang dugang nga bulig gikan sa Department of Social Welfare and Development. Temporaryo nga nagapuyo sa ilang mga tupad balay kag himata ang mga pamilya nga nadulaan sang balay bangod sang buhawi. Wala pa ang sa DSWD, CSWD, sa DRRM nga kaya na-assist pa. Pero ako niya, ang may personal na kami anay ni Vice, nga amon anay bulid na didulong sa ila. Para nga at least may initials lang nga magamit, no? While binabalidate pa, gina-assist ko sang CSWD kag sang DRRM.